Bisan ano sa aton ka makasasala, basta magaatubang lang kita kag magatangla sa langit, ang Dios magapatawad sa aton. Kag magabalik sa aton sa orinhal naton nga kahimtang. Kag bisan pa magahatag sa aton sang dugang pagid nga mga pagpakamayo sa pagkilala sa iya bilang aton personal nga manluluwas. Ang pagtuon subong, ang semanal nga pag-usisa, pag-review, pagtuon o kon pagbusisi, paghangop sa aton leksyon sa eskwela sa Batika. Kagini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sa aton simbahan diri sa Central Philippine Adventist College sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, inyo masunson nga host. Kag sa siningation, nagpasalamat gyapon ako and very much excited kay nga akon upod sang lead nga semana amo mangyapon ang akon upod sa siningation si Pastor Jemuel Tulidanes, ang aton Batikan nga church administrator sa malawig nga mga panahon. Kag sa iya nga pag-retire, iya ginbaton ang panawagan sang si PAC nga mangin church pastor sang simbahan diri. Kag siya subong ang aton church pastor diri sa Central Philippine Adventist College. Ang isa na kon kaupod ang aton Batikan kag scholarly minded nga professor naton diri sa may Central Philippine Adventist College School of Theology. Wala sang iban si Pastor Victor C. Montaño. Siya ang in charge ng aton Old Testament Studies kag Biblical Languages. Gentlemen, mayong adlaw sa inyong tanan. Salamat gid Pastor Tomado sa pag-imbitar sa akon diri o kay Pastor Montaño nga mangin kaupod naman sa pagtuon sang pulong sang Ginoo. Yes, Pastor Montaño. Madamo nga salamat Pastor Tomado sa imbitasyon nga yari naman kami liwat ni Pastor Toledanes ming kaupod nimo sa pagtuon sa aton nga pulong sa leksyon sa sining adlaw. Pastor, salamat gid gentlemen sa inyo nga pagbaton sang invitation. And I am very excited nga ang aton mga kauturan just like last week. Kadamo sang mga punto kag mga insights nga aton natunan. And this week ako Pastor Toledanes, Pastor Montaño, excited naman nga we can bring out a lot of insights kag mga leksyon nga aton makuha kag makutlo naton sa sini nga semana. Ari na kita sa leksyon 5 para sa Enero 25 tubtob Enero Pebrero 1. Okay? From pride to humility. Okay? Kag kabay pa kag ini makuha naton ang mga punto sa kapitulo 4. Okay? Apang sa hindi pa aton anay tamyon ang aton mga kauturan sa Sagay mga Paragat family, Sister Fee Bibing Indroso, si Sister Noli and Brother Boy Montimayor, Sister Loy Montaño, tanan taga Sagay. Aton man ginatamiyaw ang aton mga kauturan sa Bacolod Central Church, si Noli and Sister Jima Arban, si Sister Vicky Yaon, kag ang mga Severino family. Aton man ginatamiyaw si Pastor and Mrs. Inilima Asuncion, ang aton pastor sa Kabangkalan, and then Pastor and Mrs. Eugene Tadina, ang aton church pastor sa San Carlos. Kag sa liwat, mga kauturan, hindi ka mo malipat sa pag-abre sa inyong radyo. Kada Biyernes ng gabi, aragyapon kita sa may Radyo Bandera, alas 9, tubtob, alas 9:40. Salamat kita sa pagtugot sang CEO sang Radyo Bandera, si Doc Ramil Oy. Kag ang iyang mga kaupdanan, si Sir Iljan Castaño kag si Jen Paul Generoso. Ara man kita mga kauturan sa My Hope Channel Southern Mindanao sa General Santos. Ara man kada Sabado sang aga ila man ni
waragwag ang aton nga leksyon. Kag amon ginatamiyaw ang aton mga Ilonggo speaking dira sa may South Cotabato, North Cotabato, Sarangani Province, Sultan Kudarat, sa Maguindanao, kag pagkadto pa sa Davao, kag sa mga Davao provinces. Aton ginatamiyaw, aton mga kauturan, of course, there is sa Negros Occidental, dira sa Negros Oriental, sa Iloilo, sa Antique, sa Aklan, sa Capiz, sa Guimaras, kag aton mga kauturan sa may Biliran, sa may Leyte, sa Samar, sa may Romblon, sa Palawan, sa Masbate, kag aton mga kauturan sa Luzon nga nagtanaw man dira sa Manila, Metro Manila, nga mga Ilonggo speaking. Salamat nga kamo nagapahibalo nga pastor, kami nagatanaw sining inyo sa aton leksyon sa Inilonggo, ang review sang leksyon. Kabay pa ang Dios magapakamayo sa aton. Sa hindi pa naton pangabayon si Pastor Toledanes sa pagpangamuyo, ako na nay pangabayon si Pastor Montaño sa pagbasa sa aton nga sadsaran nga teksto nga makita sa Daniel 4 versikulo 3. Daw ano kadalag ko sang iya mga tandaan, daw ano kagamhanan sang iya kalatingalahan, ang iya ginharian nga walay katapusan, kag ang iya pagbulutan kutob sa kaliwatan, tubtob sa kaliwatan. Yeah, salamat Pastor Toledanes at ko ang atong mga ulo, mga kauturan. Walay katubtuban, kag dalayaw namon nga Diyos. Salamat naman sining isa ka kahigayunan nga magatuon kami sa imo balaan nga pulong. Abrihi ang aon pangunahuna, kag tuguting ikaw may duog sa amon tagipusoon. Amen. Kag may butang nga matun-an kami sa sining election. Salamat sang kasiguruhan nga ikaw mag-upod sa amon sa karon nga tion. Ini amon ginapangabay tungod lamang sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. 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 Pastor, ari na kita sa leksyon 5 apang sa hindi pa, Pastor. Ako na anay nga ipasalamatan ini ang mga mag-ulutod nga mga pihidero sa Himamaylan. Si Sir Alex Fihedero, Sister Gina Fidero Ilumer, kag Sister Sheila Fidero Iusoya, sa ila maalwanon nga pagsuportar sining aton nga programa, ang aton pagtuon subong. Okay? So, ari na kita nga pastor sa from pride to humility. Amo na ni ang panahon last week kita mangyapon ng updanay aton gintun-an ang paghimo ni Nabucodonosor sa dako nga larawan nga bulawan, kag ang pagdemandaya sa pagyaob sina nga larawan, kag wala nagyaob ang tatlo ka mga Hebrehanon, si Sadrak, si Misak, kag si Abednego. Karon ari kita sa kapitulo 4. Pastor Montaño, ano ang aton masugata diri nga mga senaryo sining kapitulo 4? Kanami sining kapitulo 4, pero kinahanglan mabalik kita sa una. Okay. Sa kapitulo 1, may ara mirakulo nga natabo diri, Pastor. Yes, go ahead, Pastor. Nga sa diin si Daniel kag ang iyang upod nahimo sila nga Mga slaves, mga captives. mga captives apang sa katapusan nga istorya they were wiser. Yes, 10 So isa times. kadako 10 times. So isa kadako ang mirakulo. Ikaduha, ang mirakulo sa kapitulo 2 na kuha ni Daniel nga makahimahibalan kung ano ang damgo sang Ni Nabucodonosor. Nabucodonosor. Isa man ni kamirakulo nga budlay basahon ang ano mo ang hunahuna sang tao. Okay. So ang ika-tatlo sa nagligad naton nga pagtuon dako Yes. man nga mirakulo kay nga man imagine gitagbong sa kalayo Oo. way nasunog. Way nasunog. Okay, way nasunog. Ini na may kapat nga mirakulo sa kapitulo 4. Nahanungod ini sa kinabuhi ni Nabucodonosor. Okay. Nga mismo kung wala siya natandog sa tatlo sa ikapat nga dira na mismo gintandog ang iyang kinabuhi, nagbag-o gid siya kag siya mismo nagtestimonya. Yeah. May ara sang testimony pagsugod sa kapitulo 4, testimony ini ni Nabucodonosor, kag sa katapusan nga bahin man another testimony niya. So duha ka testimonya gipatong-an sang narrative sang istorya kung nga aman nakahimo sang paghatag sang testimonya si Nabucodonosor sa iyang kinabuhi nahunungod sa Ginoo. Yeah, Pastor Toledanes, ano ang imo nakita nga mga kalawat-awat nga aton matun-an sa sining kapitulo? Diri sa aton leksyon aton makita nga sa Daniel kapitulo 2
hindi iya ang hari makadumdum sang iya Damgo. damgo. Oo. Ang diri sa Kapitulo 4, klaro gid ang iya damgo. Mm. Ugaling lang wala naman sa makasaysay. Mm. Ang isa diri man kapuntos nga akon makita from pride to humility. Mm. Nga ang tao kung kung pabayaan mo sa ikaugalingon nga wala ang Ginoo magahatagid magatugagid sang bugal. Mm. Siguro wa ini sa aton leksyon. Pero akon lang ipauna sa aton mga kauturan nga ginhatag sang Ginoo ang plano sa pagbantay sang adlaw nga inugpahuway. Agud nga ang tao magkilala nga may ara creator, may manunuga. Mm. Nga ginhatag sang Ginoo ang sistema sang ikapulo. Agud nga ang tao hindi malipat nga may ara tag iya. Lagi ya. Siya tulugyanan lang. Mm. Ining duha ka puntos agud ma-prevent naton ining bugal. Mm. Nga sa diin amo ini ang aton sugataon nga ini nga kinaiya yara sa kay Haring Nabucodonosor. Yes. Kanami isang punto mo, Pastor Tulidanes, nga sa Kapitulo 2, wala si Nabucodonosor, bisan kapila siya magdamgo, sina nga damgo. The same dreams, pero nakadamgo siya kapila ka bises. Okay. Ini naman, kag wala iya madumduman Hindi ang iya madumduman. dumduman. Ini ya, kaisa lang siya magdamgo, pero nadumduman niya dayon. Klaro gid. Oo. Apang wala gid sang maka-interpretar. Bisan pa ang iyang mangin maalamon. Si Daniel gyapon nagbalik, siya gyapon kay Daniel to ask Daniel the interpretation of the dream. Pastor, a simple way, ano ang damgo sinini? Kay ang Daniel do siya ang dako nga larawan to nga in a form of human form. Pero iniya, ano ang damgo ya sa Kapitulo 4? Isa ini kadako nga kahoy bala pastor Oo, samtang okay. ginatan-aw niya ang kahoy nali lang nga may nagsinggit nga a divine watcher nga Oo. cut it down. Oo, doon. Oo. Doon sige utod. So dako ng impact ini sa iya nga kinabuhi kay ang kahoy na sa ila sa Near Eastern kwan nagapahibalo ni sang dako nga dako nga butang para sa ila. Yep. So, kung atong tanaw ng context, Pastor, during this time, Nebuchadnezzar, ang naghambal siya dari, Nebuchadnezzar was at ease in his house, and flourishing in his palace. So, panahon ini sang golden peace sa, Yeah, oo nga, at the height, at the height na nga, tawhay na, wala na sang inaway, Oo. klaro na ang Wala na kinarian, wala na kuditas. kuditas. Oo. So, amo ni. So, Dara, kapatawahay na lang siya. Tawhay na lang siya, dara nagwa ang damgo, timing man. Damgo, yeah. Nga nagwa ang damgo kag ininahangod sa iyang Yeah. paghari. And that's correct, Pastor. Nagdamgo siya sang dako nga kahoy. Nga ang kahoy daw naglabot gid hasta sa langit. Langit. Dayon gulpi lang ang ginutod. Kag ang nabilin ang puno na lang. Okay, ang kahoy sa ilang konsepto sa mga Babylonian kag sa dipalibot nila, ang kahoy ka simbolo sang kingdom. Kingdoms. Sang ginharian. Kag nagasimbolo man sang mga hari dira. At the height nga lapit na gid ang iyang ginharian nagabot sa langit, gulpi lang ginutod. So amo man na ang naka-trigger sa iya nga magdemanda for the interpretation. Yes, Pastor Tulidanes. Dili nagapakita lang nga kung tawhanon nga kaalam kulang gid Mm. sa paghangop sa mga butang nga espirituhanon Yep. kaangay sang ginhatag sang Ginoo sa kay Daniel Mm. nga ang matudtuod gid nga Dios amo ang kilalahon. Yep. Ang isa pa gid man nga makita nakon sa sining damgo nga makita mo nga worried gid kaayo si Nabucodonosor nahanungod sining pag-utod Pag-utod. sa sining nga kahoy nga kalit lang. Galit lang. Kag ang isa man diri ka bintaha nga nakita ko sa Kapitulo 2 nangakig siya nga kinampat yun ang tanan. Diri waay na siya nakaminsunar sini. Wala na. Oo. Daw gin-recognize na niya nga waay na ni bali ang tanan si Daniel gid siya ang makapatpat sa sini nga damgo. Yes, and that's correct. So, amo na siya nga nautod na ti nakibalo siya nga ang iya ginharian may katapusan. May katapusan. After nga saysay ni Daniel sa iya. Okay. Pero Pastor Montaño, nga ang daw nagpasigarbo pagid siya.
Oo, nga samtang nagalagaw-lagaw siya, ginapabugal yagid nga hindi bala ini ang Babylonia nga manggaranon kag dako nga kahimuan sang kamot ni Nabucodonosor nga inyong nga hari. Ti ginapasabat siya ang mga tao. Kag ti ang mga tao daw sa mga tublok lawi man nga, yes, oo, ikaw na, okay, amo ina. Ano ang kahulugan sina, Pastor? Sang nakita niya ang damgo, klaro to kay sa iya ginpatawag niya si kung atong basahon ang istorya, wala niya naging patawag si Daniel, Pastor. Oo. Ginpatawag niya anay ang mga Chaldeans, Okay. ang mga astrologers Okay. para sa pagpatpat sa Kanami iya sina nga damgo apang wala sila nakapatpat, Pato. wala sila nakahambal Pakot, sila o. Kag naka-interpretar sila. naka-interpretar sini, so makita nato ang bankruptcy sang Chaldean Kaalam. religion Oo. diri ang kaalam kay Oo. ang mensahe halin sa Ginoo mo, so Oo. ang makahibalo ang propeta lang gid sang Ginoo, hindi Yes. ang Chaldean. So amo ni sang gihambal sa iya ni Daniel ang nahanungod sa damgo, naghatag si Daniel sang gipamangkot niya gali si Daniel, Pastor, naghambal si Daniel, how I wish nga ini nga damgo para sa imo nga mga kaaway tani, ini para sa imo, kay nakahibalo si Daniel sa implikasyon sang damgo nga negatibo gito sa iya nga kinabuhi. So apang ginhambalan niya si Daniel nga ipatpat. So sang ginhambal ni Daniel, naghatag si Daniel sang sa iya sang Matuod. sang ining laygay, Mm. laygay nga ining damgo para sa imo apang mahimuon ka gid para hindi ini matuman. Okay. So ginhambal diri ni Daniel sa bersikulo 27. Therefore, king, my advice to you is what to do to break away sins by doing righteousness, and from your iniquities by showing mercy to the poor in case there may be prolonging of your prosperity. So ang prosperity nga ginhambal diri, amo man tong prosperities nga gina-experiencehan niya sa pagsugod sang iyang sang he was at ease in his palace mo. Okay. Kag ang prosperity man nga ang ginapahibalo man sang kahoy kay kwanto nami gito. Oo, nami kag at least naglabot Tigid gid sa yan, langit prosperity yan. gito yan. At the height na gid yan. Oo. So apang ang ginhimo diri, natabo diri, kinahanglan amo ni himuon mo mahal nga hari kay amo na magdugay pag ini. Yeah. Apang kung atong basahon padayonon, 12 months later, nalipat ang hari, Pastor. Gisunod, probably gisunod sang nga 12 months later, probably gisunod ni Nabucodonosor ang laygay ni Daniel. Apang nalipat niya siya towards the end na, wala niya nasunod kag dira mismo na tuman. Nagpabugal na siya. Natuman ang damgo, Pastor. Oh, wala okay. na wala na nag-ano sa iya. Yeah. Pastor, nga ang all the punishment sa pagkabugalon ni Nabucodonosor, nga ang nahimo ang amo gito nga nagsapat gid siya. Pastor Tuldanes. Siguro sa hindi pa na akon Yeah, go ahead. masabat ina. Gusto lang ko mag-follow up sang ako nakita. Okay. Ining ginatawag ba lang nga practical application. Okay. Kaya kung magtuon ko sa aton nga leksyon, ang akong ginapangunahuna, Yeah, and that's ano correct. ang maaplikar ko sa akon kabuhi. Yeah, and that's Okay, nice. number one, ang ako nakita dira. Nakita ako ang tactfulness ni Daniel. Okay. You see, kung maghambal ka sang matuod, hambal ka man sa matuod, pero may ara kabala ka sa balatyagon sa iban. Oo. Di kita mo bisan naghambal sa sing matuod, hindi nabugatan ng hari tungod sang iyabal approach. Kabay patahan nga sa imo ini kaaway. Oo. Pero wala ako sa mahimo. Mahimo. Kay kun kisa may ara bala kita kinaiya nga ako ya prangkisa gid ko mo. Pero inang ginatawag bala nga brutal frankness nga bow Bullseye dayon. ang tao malipungan man kung ano ang imo nga ginambal. Oo. So ina tama ka importante Yeah. para sa akon practical nga application. Ang ikaduha, ako nakita man diri nga wala labot nga parte sa kay Nabucodonosor ang application ko diri. Kung kisa sa aton tawhanon nga balatyagon, ginahimo tang aton accomplishment nga daw amo ang aton Dios. Nga tungod lang sa akon ini nga iglesia ay matukod Why gini matukod ko? tungod sang akon nga amot, we make savior sa aton mga accomplishments. Kag kun kisa daw hindi kita makahibalo sini. Nga naga-act lang gali kita kaangay sa kay Nabucodonosor. Okay, amen. Now, so balik sa imo question, nga amo gito ang ginpili sang Ginoo nga punishment. Punishment. Ako, I would be honest,
nga hindi ko makasabat in behalf sang Ginoo. Okay. Iyan na iya kinaalam sang Yeah. Ginoo. Amen. Kag siguro ako nagatuo dira nga sobra guro ang pagkilala ni Nabucodonosor sang iya kaugalingon kung anong iya mahimo. Yeah. Lain niya ang tao ikumpara sa sapat. Yes. Unique ang paghimo sa aton Sa sa aton. Ginoo. So gintugutan sang Ginoo. Kag ang Ginoo nga naghimo amo man ang nagbatak sa iya. So may ara nga butang nga kinahanglan aton matun-an nga kung ikaw gani magpaibabaw, paubson Paubson ka. kagin sa Ginoo. Amo na ang puntos. Kag isa pa, pastor, nga pakamangon kagid sa Ginoo. Pagkamangon kagid. Oo. That's why nga nahimo siya tao, nahimo siya sapat. Sapat. O kung nag-act siya like Sang sapat. sang sapat. Nga, imbes nga maglakat lang siya sa duwa ka tiilya, apat na gid, hasta ang duwa ka kamot, nadala. Okay. Kag, ang mga sapat, pastor, kumpara sa aton nga, dako gid ya. Diferensya. Superior gid kita ya. Inferior lang gid na ang mga sapat. Yes, Pastor Montaño, you have something to tell about this one? Matuod nga ang balatian, rare nga balatian ini siya mo. Nagkamang gid man siya, nag-act siya nga daw nga sapat ang tawagan ni nila sang iban sini zoanthropy or buanthropy nga kind of sickness bala nga rare ni siya. Kag kung aton talupangdan sang yari ini nga balatian sa iya pila ka tuig pastor, 7 ka tuig, di ba? 7 ka tuig. Makita nato nga wala sang wa isang nagdare nga nagdare nga take sang nagsisang power. Magani no, amo na isa man that's a good point, Wala pastor. nagdare nga magkuha kay nga man may pagpati-pati ang mga kuan tao sa una nga kung tinghoon mo kuhaon ang ginharian sang sina nga hari nga may ara sina nga balatian ang balatian sa ang bahari ang hari Maabot. makadto Ay, kanami nga amo nang punto. ilang nga pagpati Yeah. sa una so why gid man protektado gid man kay nga isa pa ang nagprotektar gid man sa kay ang Ginoo gid man Ginoo. nagprotek kay ang stamp dito nga ang Ginoo gid Oo, nagprotektar. ara gyapon ang Ara stamp gyapon. mo. Oo, sa aton pa pwede pa to Pwede pa to masalingsing pa to balik. Oo. Kanami sina nga punto, pastor. Sa karon nga panag-on, pastor, isa lang ka adlaw mapatay ang mayor, pagkasunod nga adlaw ang vice mayor take out na. Oo. Di, sa uma napatay ang ilang nga hari. Oh, the following day ara padagami ang hari ang nagbulos, nag-take out na. Kag ang tanan nga mga dignitary sa ibang nga nasyon ara nagsuporta. Pino ini makatingalahan ini nga 7 ka tuig wala gid sang nagdare nga magpungko sa trono because of that idea. Isa na siya nga idea pastor nga isa ka kultura bala nila. Yeah, kultura. Apang kita nakahibalo nga ang Dios gid man ang Yes. nagprotektar kay Nabucodonosor. Oo. Palangga gid sang Ginoo bala sang Ginoong si Nabucodonosor kay kung aton tanawon ang chapter 4 amo na yung last part. Why ka na sa chapter 5 hindi ka na makabasa sang istorya Wala na. ni Wala na si Amo ni, Nabucodonosor. It is a story of his transformation And conversion. Yeah. Amo na siya Yeah. dara na. So si Elamite mismo ganyan naghambal nga nakita niya na to si kwanto mo. Oo. Nabucodonosor Na sa isa man na kapamangkot, maluwas bala si Nabucodonosor, makita bala naton sa langit. But anyway, we will go to that idea. Yes, pastor. Ang sa Tuesday ng election, amo na nagpasigarbo si Nabucodonosor gani ginutod gid sang Ginoo. Amo to ang simbolo sang utod nga kahoy. Nga ginutod gid sang Ginoo ang pagkamatinaas-taason ni Nabucodonosor. Gani amo na ang mensahe kay Nabucodonosor nga matas-taason ka. There is still a higher God, higher than you. Oo. Amo na kung sabla nga partikal-tikal kita nga sinota, pero ay takabalo nga kumalingking ng galita sang iban nga tao nga partikal ta nga may kwarta ta, pero ay takabalo atong kwarta ganiya kumalingking lang na sa mga milyonaryo sa mga katawan. Yes. Matuod di pastor kaya sa bersikulo 30 naghahambal diri nga all this thing happen and then 12 months later naghambal siya pagkatapos ini sa 30 naghambal and the king reflected and said it is not Babylon the great which I myself built. Pag amo na ang kay Lucifer, it was problem of I ni siya. I. Oh, I. Yeah. So siya Pastor, tulidan glory siya. sa iyo. Isa man sang akon nga makita diri nga kun
makita mo gani ang tao nga nagahimo sang daw hindi kalamotan sa Ginoo, daw ka judgmental bala sa aton. Oo, okay. Iniya bisan tuldahan pa ng agtang na. Hindi na mag... So, ini leksyon ini sa aton nga that as long as there is life, there is hope. Amen. Kag hindi gid na iya sa aton departamento nga maghimo sang judgment sa iban. Kay imong nakita nga si Nabucodonosor nalipat siya kay kita mong paandam sa iyang warning sa iya ni Daniel. Kinanglan nga magmaayo ka sa mga pobre. Oo. Kay iban sila na-exploit. Ma-exploit. Inang kun kis agin paandaman bisan pa sa panahon ni Samuel nga hindi sila magtawag sa nga magpangita sang hari. Ginpadumdum gid sila kay kun mangita kamo sang hari, ang inyo kabataan himuon soldado. Ang inyo nga mga duta kuha Waon sang hari. Oo. amo inang gakatabo. So ang natabo diri amo gid ang aton nga makita. So sometimes whenever there are some accomplishments, doon nalipat la bala nga ang Ginoo is behind sa sini nga butang. Kanami, So Pastor. isa ni nga aton gid panudumon. Palupon ko na, Pastor, ang imong ideya nga exploitation. Okay, nagpasigarbo, nagpadayaw si Nabucodonosor nga ako. Pero wala sa kaybalo nga kung wala ining mga gina-exploit niya nga mga slaves kag mga pobre nga amo ang nagatrabaho nga wala ginasulduan sang husto, ginapakaon lang kung sa kulang-kulang pagkaon, wala siya naka-attain sina nga height. Gani amo tong laygay ni Daniel sa iya nga magmaluluyon ka sa mga pobre. Kay without these people, you will not be there as a leader. Kay may nag-ara nga nagtibong sa imo. Gani, balik doon mo ang mga tao sa likod nimo kag sa idalom nimo. Be kind to them because leadership is people. Without people, you are not a leader. Umugi na siya. Mensahe sa mga leaders ni Mga Pastor leaders kay- siya nga. Balik doon tagidiya ang mga tao sa likod naton. Kag siguro sa aton mga kauturan nga nagapamati karon. Yeah. Paano naton ginadil ang aton mga kabulig sa aton puluyan? Yes, and that's correct. Ang aton mga nagatrabaho sa aton mga uma. Yes. How do we deal with them? Yes. Bala tutom kita sa pagpanimbahon ta, Oo. leader kita sa aton iglesia, pero ang aton nga pagtratar sa mga pangunahuna at nga kubos-kubos sa aton, ang aton mga sulugoon, daw hindi nagakaigo. Yes. So ini isa kadako nga leksyon Yeah. para sa aton. Kag Pastor, balikan ko before I will give Pastor Montaño the time. Nga kung isa bala Pastor nagadayaw kita nga kun wala gini ang simbahan ni amo na. Oh, pero why ta kabalo Pastor? Nga ina nga kwarta ginamot mo sa simbahan, gintupian mo na to sa imong kiluhan, sa imong negosyo. Ay, tamo na makasulubo. Amo gina ang makasulubo. Oo. Ti lain pa kun halin pa na sa drugs tong ginhatag mo. And this is the experience of Nebuchadnezzar. Nga nagpasigarbo siya, nagpadayaw siya, pero ang iya ginpadayaw at the expense of the poor and the slaves. Pastor Montaño. I agree niya, Pastor, kay si Daniel naghambal para maprolong ang imong ginaharian, naghambal siya, okay, break away from sins by doing righteousness. Pag maghambal kita doing righteousness, it has to do with obedience to the law. Obedience. So sundo niya ang kasuguan nila kag ila binagid ang kasuguan anungod sa mga ginatawag sa mga imol mercy, show mercy to the poor. So may kasabihan ba Pastor nga power corrupts, absolute power corrupts absolutely. Pag ara ka sa gahom, ara sa imong tanan nga resources, sigurado gid makahimo ka gid sang butang against sa imong isikataw. So isa ni kapag paandam sa mga kauturan naton nga ara sa gahom nga tan-awon man naton ang kahimtang sang mga tawo under us kay nga man ang tendency gid ya amo ang pag-ano gid sa ila, pag undermine gid sa ila. Exploit Gid sa ila. So kinahanglan paandam ini sa kinabuhi man ni Nabucodonosor. Kag sa aton man tanan. Sa aton tanan. Aton mga balay, exploitation sa aton mga helper, sa mga kabataan ta, so forth anon. Nga amo na ang naghatag sa aton kay kung wala ni sila, wala man ta ara sa babaw mo. Yes, okay. Sa estudyante man. Sa estudyante man, ho, nan. Okay. Lifting eyes towards heaven. After 7 years, nakatalupangod si Nabucodonosor nga
nagakaon siya sang mga kalanon sa mga sapat. Mga sapat. Okay. Pastor Tulidanes, ano ang mga practical lessons nato nga makuha? Abi mo ining leksyon nga aton makita. You see, may mga adversities, mag-lecture ako kung kisa sining mga family finance nga may ara nga mga adversities nga ginatawag self-imposed o kontinuyuan. Hindi na ako mag-elaborate dira. Pero diri ko sa ginatawag circumstantial. Ini balang wa kita control. Walay kontrol. Di kaangay ini man sang natabo sa kay Nabucodonosor. Sa aton ang mga circumstantial nga mga kasakit po sa sang bagyuhan ka, naglupok ang taal. Waay mo na iya ginapaabot. Pero that is beyond your control. Okay. Inang maaksidente ka, mag-terminal or lingering sickness nga nagadrain sang imo nga finances, abi mo nga ginatugot ni sang Ginoong mga circumstantial. Kay kung kisa aga kalipat ang tawo. Pero kung matabo sa imo ining mga kapaitan, kaangay sini, matangla ka sa ibabaw. You will feel your helplessness. Yeah. May kalantahon gani nga nagasiling forgive me Lord. I prayed in vain that you would spare me grief and pain. But now these blinded eyes can see these things were best for me. Wow. Don't spare me trial if this will make me close to thee. Okay. Don't spare me heartaches if this will make me call on thee. So pasalamatan ta ang Ginoo sa mga sirkumstansya kaangay sa ni. Si Nabucodonosor nagtangla sa ibabaw Yep. tungod sining experience. Amen. Yes. Amo ginay ang the best. Sa panahon nga magdalom kita, the only way for us to be revived again is to look up to Amen. heaven. Tangla. So, amo na ning panahon nga si Nabucodonosor na-realize nga ang pagka-Dios sang Dios ni Daniel kag sang iyang tatlo kabyan. Pastor Montano. Oh, gambal siya diri at the end of that period, 7th period nga ano sa iya. He realized, no, I raise up my eyes kag his reason returned to him. So nagbalik kag pagkatapos may ara pagidugang diri pastor, and he blessed the most high God. Oh, That's Pagka ang una gid yang action nga kon wala na ang pagpasalamat sa Dios pastor amo. Yeah. Kay nakaibalo siya ang Dios ang naghatag sa isa ginharian, amo man ang nagbawi sa iya agi proteksyonan sa isang Ginoo bisan paging kuha ini sa iya sang temporaryo lamang apang gibalik ini sa iya. And he blessed the Lord for this. Yes. Ang atong mga Bible scholars are not really in one direction nga nagahambal nga si Nabucodonosor maluwas. But at least makita naton nga ang conversion ni Nabucodonosor is a total conversion. That's true. Yeah. So, ako nagapati pastor nga one day makapakamusta naton si Nabucodonosor. Praise the Amen. Lord. Amen. Oh, kag isa pagid kapunto nga why I said that one. Because ang istorya sang kalibutan ginpaagi sa kay Nabucodonosor. Atong damgo na nakita dako larawan, it was the history of the world. Okay, and the second coming. So, gingamit si Nabucodonosor, and one day he will explain to us. Why nakita time? Pastor, last word nimo. Ang ako lang nga masiling dira nga ang indication kung ano ka supreme sang Ginoo. Nga bisan ano ang matabo, God is always there. He is Yes. always in control. Yeah. Pastor Montanio. Sa istorya ng Nabucodonosor, nakita ko may dako nga mirakulo nga natabo sa iyang kinabuhi. Yep. Sa sining nga mirakulo nahimo siya nga evangelist. Ako Yep. pagtanaw, he is a great evangelist Yes, here. and that's correct. Testimonya ini sa iyang Yeah, kinabuhi mo. So kinabuhi. gipahibalo ini niya sa mga katawhan ano sa conversion nga iya nga natabo sa iyang kinabuhi. Amen. Kita man dapat i-testify man naton sa kadam-an ang mga dalagko nga butang ginhimo sa Ginoo sa aton. Mga kauturan inang nagakatabo sa aton, ang mga kaperdihan ukon ang mga kadalagan are all miracles of God. For us to be able to realize that indeed He is a supreme God. Nga aton dapat nga pagkakatuan. Mga utod, wala gid guro namon masaysay ang tanan
tungod sang kapigado sang aton nga panahon. Pero kami ni Pastor Toledanes, Pastor Montaño nagapati nga nahatag namon sa inyo ang mga importante nga mga insights nga aton dapat mabalon sa aton tagsa ka mga iglesia sa isining adlaw nga inugpahuway. Aton niduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo sa siningation Ginoo. Salamat sang experience ni Nabucodonosor nga nagahatag sa amon sang ideya nga hindi kami magpatas-taas to the expense of other people, Ginoo, apang magapaubos kami kag magmaluluyon kami sa mga katawhan nga among nagatibong sa amon sa kadalagan. Kabay pa nga amon makita ang tanan nga amon mga kauturan sa imo nga pagbalik. Salamat nga ikaw gid nagupod sa amon kag ang leksyon nga amon natunan magadulong sa amon sa pagkatutom sa pag-alagad sa imo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunop. Amen.